Ginatudlo nga suspect sa pagpatay sang nurse sa apartment unit sa Haro na tumod na kag natala ng kapasakaan sang kaso sang kapulisan. Si John Sala nakatuto. Matapos yung makakuha sang mas klaro nga laragway sang uli nga lalaki nga nagwa sa apartment unit sang ginpatay nga nurse nga empleyado sa DOH-6, subong man ang pahayag sa mga nakuha nga witness na kilala na sang kapulisan sa Haro ang sospek sa krimen. Sino kay Captain Melchor Tolentino ang sospek ang madugay na nga nag-istar sa pamilya sang biktima kag ginasaligan sang biktima bisan pa sa mga personal nga gamit kag kwarta sini. Close siya sa pamilya. Ay close gid siya kaya nga to nga suspetsado according to them is ginasaligan gid ni siya. So, sa laligan ni siya sang biktima naton kag siya man na ang pwede makatiner dara. No, although nga damo gagadto ko siya lang gid ang makatiner. Pagpangawat sa gihapon ng anggulong ginasundan sang kapulisan, dugang pa ni Tolentino, nakakuha man sila sang statement sa mga kaingod sang unit sang biktima nga nagapakita sang posibilidad man sang pagpangimon. May kabais ini nga nga biktima, no. Pag may mga ginpang mention, no, nga tinaga nga something like ara naman sila nga kinahanglan pang may magadtuda. Natala nang ipasaka sang kapulisan ang kaso subong kon sa madason nga semana batok sa sospek kag posible kaupdanan sini. Upod kay Hans Disierto, John Sala, One Western Visayas.